Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company sa balita. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang alaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na kaya inspirasyon. Aksyon Radio, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, bakolod sa luto sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon Radio. Bakolod nun kag negrosanon, inyong nga pamatian. Istasyon nga nagkapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita magdala inspirasyon. Aksyon Radio, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, bakolod sa luto sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa bakolod Aksyon Radio. Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa bakolod Aksyon Radio. Kaulog tanay, sa bisan anong at kahintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon nga ipalapnan. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dala pagbalanggan. Padayon Aksyon Radio, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radio, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio.
Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4. Action Reports, first portion. Mga preska ng mga balita, updates sa mga insidente kagabi. Action Reports, first portion, diri sa Action Radio. Kagkaroon ang inyo alaga. Aksyon Fred Salangat, karon nga adlaw, Huwebes, Pizza 17 na, bulan sa Disyembre, tuig 2020. Uy, 8 ka adlaw na lang ang nabilin, Pasko na. 15 dias na lang, abi-abihon ta na ang tuig 2021. Action Radio. Mayong aga naman sa aton mga tagpalamati. Liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga balita lokal, nasyonal, blatter entry, hospital reports, mga balita sa Sur Norte kag Sentral nga bahin, sang probinsya, sang Negros Occidental, mga insidente kag aksidente may mo nagluntad sa sulod sang 24 oras. Mga isyo, diri lang sa Action Reports First Portion. Action Radio. Pila sa aton nagapanguna nga mga pangulong dinalan sa aton mga balita lokal, mga empleyado sa Kapitolyo Probinsyal, makabato na sang 5,000 nga PEI subong nga adlaw. Pila kasinihan sa Bacolod nag-umpisa na sa pag-operate sa idalom sa Modified General Community Quarantine. Sospetsado nga nadakpan may dala armas lutang sa gwa sang ilimnan ginpasakaan na kaso sang Police Station 6. Balita nasyonal. Isyu naton karon nga aga. Preparado na nakahanda ng pulis kag militar sa posible pagpang-atake sa mga rebelde karon nga holiday season. Ini ang ginpahayag ni National Security Advisor Hermogenes Esperon matapos ang anunsyo ni Presidente Rodrigo Duterte nga wala sang holiday ceasefire. Ang Armed Forces of the Philippines kag PNP sa karon napaidalom sa red alert status. Una, gintugutan sang Communist Party of the Philippines ang ila armed wing nga magpatigayon sang taktikal nga opensiba batok sa mga nag-atake sa ilabi na ang may kahimuan sang massacre kag extrajudicial killings nga kilala sa mga grave abuses kag paglapas sang tawhanon nga kinamatarong. Suno kay Esperon, kung mayara gidman sang engkwentro nakahanda ang tropa sa gobyerno. Una na, gidpangabay sang CPP Central Committee ang tanan nila nga party committees, NPA unit kag mas organisasyon nga magpatigayon sang secret meetings kag assemblea para sa maabot nila nga ika-52 nga anibersaryo. 52 katuig nga pagluntad sa mga rebelde sang pungsod Pilipinas halin sa ginpasad inisya ni Juma Season sang inisya. Nagtukod sang Armadang Kusog sang New People's Army o kon Communist Party of the Philippines nga New People's Army. Tubtob niyan, pila ka mga pagbulubaylo sang mga lideres sa pungsod Pilipinas. Pila ka pagbulubaylo sang presidente nga ang tanan nagpasalig nga ila rumpagon, nga ila tapuso na ang malawig na nga tinuig nga pagluntad sa mga rebuilding New People's Army. Tubtob niyan sa gihapon naga-exister
kag padayon nagaluntad ang inaway bayluhanay lutang sa tunga sang Armadang Kusog PNP kag subong sa mga rebuilding New People's Army. Kung saan o ini matapos, wala pa sang kasiguruhan. Ang holiday season, mahimo ini mangin masubo sini nga tuig pagkatapos nga wala magdeklarar si Presidente Rodrigo Duterte sang untat lupok bisan makadali gid lang nga mga inadlaw. Samtang ang New People's Army may mando man sa iya sini Armadang Kusog, ang New People's Army nga arangkadahon ang tanan-tanan nga ara sa gobyerno ang ining nagahimo sa ginatawag nila extrajudicial killings, mga massacre. Ini balantayan sa sini nga bulan. Kay kung tani, kung may ceasefire, makasalig kita, nga wala naman sang mabalo nga soldado, kag wala sa mabalo nga makatapo sang New People's Army. Kabay pa, nga bisan wala sang ceasefire, wala sang kung anuman nga inkwento, ambush, kag pagbayluhanay lutang sa tunga sang Armadang Kusog sang Pilipinas kag subuman rebuilding New People's Army bilang pagrespeto na lang sining bulan sang Disyembre. Ang aton punto kung tani man lang nga kung may untat lupok, libre man nga makapauli ang mga soldado sa ila sinitagsa ka mga puluyan sa pag-upod sa ila pamilya. Kag kahigayunan man sa mga rebelde nga makapanaog kang makaupod man sa ila pamilya sining panahon sang Pasko. Apang bangod, wala sang untat lupok. Kabay pa, nga wala lang sa kung anuman nga mga disgrasya nga magluntad. Wala sang dalagko nga mga inkwento. Wala sang anumas nga pag-ambos ang magluntad. Wala sang anuman nga pagpamumba ang magtuluhaw sining bulan sang Desyembre. Para bisan paano, wala naman kita sang kahadlukan. Kag ang mga pamilya sa mga soldado kag New People's Army, wala man sang dapat katahapan. Amo lang ilang aton ginapangamuyo, kabay pa. Wala naman sang kabuhi nga madula sa panahon sang holiday, sa panahon sang Pasko, karon nga bulan sang Disyembre. Amo lang ina ang aton ginapangayo. Pwede man lang na ya, bisan wala magdeklarar, magtimbang nga bahin sang untat lupok, kag wala lang sa kung ano matabo nga lapas ini, wala sang inkwento, wala sa pagpanglusob, wala sang operation, maayo man matapos ang bulan sang Disyembre. Ipangamuyo ta, bulugan ta ini, nga wala sang kung ano man kalalatan, labi kag labaw sa tanan, wala sang kabuhi nga madula. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:08 na, morning sa Bilog, Gadak, Banwa, sang Bacolod, Bilog nga probinsya, sang Negros Occidental. Kamusta na? Ikadwa nga adlaw sang Misa de Gallo. Kamusta mga sumilimba? Kamusta mga merkado? Kamusta nagapanguna nga balaklon sa merkado? Inapangamuyo naton nga wala na sa magtuluhaw pang insidente kag aksidente, kag wala sa magtuluhaw nga sunog katulad sa natabo kahapon sa diin 5 naman kakabalayan ang natupok kag nahalita naton nga mga kauturan sa barangay Jesre sa siyudad sang Bacolod. Kamusta? Anano ang dalagko nga mga balita nga nagtuluhaw sa sulod sang 24 oras. Kamusta ang biyahe? Ginasigahon naton, madamo na nagabiyahe kay madamo ang mga sumilimba. Sigurado, ang mga tricycle gasinabay-sabay na sa sining nga mga tinion. Ang aton mga jeepney di pasahero, sigurado aga pa nagbulugtaw para makabiyahe, para makaganarman, makadawa-dawa sining pagsugod sang Misa de Gallo. Sa gabi, simbang gabi, sa aga Misa de Gallo. Siyam kaadlaw ini nga Misa de Gallo sa mga kasimbahanan sang pagtuluhan Katoliko. Ang aton patrol nagalagulad na sa mga dalanon sa siyudad sang Bacolod. Idulong nila sa aton ang kahimtangan, sitwasyon sang Dakbanwa sa Bacolod sa sini nga mga inuras. Balita sa patrol. Opdan kita ni Aksyon Alvin Craba.
Aksyon Alvin! Action Fred, good morning, matugnaw nga kaagahon. Sa sining nga kaagahon Action Fred, bisan matugnaw Oho. ang aton nga mga kauturan nga temprano pa mag-attend sang Santos nga misa. Ang ready naman Action Fred, no? Daw sa wala lang ang ini nga tugnaw, inabangod kung kinanglanon mo sang jacket, magdala ka lang sang sweatshirt, amo ni ang kuan Action Fred, no? Dugang painit-init sa kaagahon. Kamusta ang kalangitan? Ha? Kamusta ang kalangitan? Ang aton nga kalangitan Action Fred, kapakita ang haring bulan, kagasubong man ang mga kabituunan sa sining kaagahon. Mayo man kay naghatagid sang maayo nga tiyempo sa aton sining mga kauturan nga nagapanglakaton sa sining kaagahon Action Fred. Makitaan ta grupo-grupo nga mga kabataan, upod ang ila sining mga ginikanan ang nagapanimbahon na, no? Awat-amat sa pagpanimbahon sa sining aga partikular. If you are sa ari diri sa area sang Santo Niño Shrine, no? Diri sa area sang Barangay 23 na ni Action Fred. At banggid mismo, no? Sang City Health Office. Ari diri Action Fred ang pila naton ka mga kauturan nga naga-amat-amat naman Action Fred sa pag-attend, no? Sang Santos nga bisa. Mag-umpisa ang bisa diri naman sa area sang Santo Niño Shrine alas 4:30 Action Fred. Di sa mga kauturan naton, actually gikan sa barangay 23, barangay 22, 20 Action Fred, kag nga iban pa nga mga kaiping nga mga kabaranggayan ang ara kag handa naman. Makitan man ni Action Fred sa aton sining Facebook Live. I don't know kung basi ma-open lang balada ni Action JM, kaya ara na, no? Kagina pang Si El Rey Subong. Oh, rather si Action El Rey Subong makitaan sa aton sining Facebook Live. Man sa area sang Barangay 23 particular ang Santo Niño Shrine, no? Sa diin nagaamat-amat na pang lakaton ang pila naton ka mga kauturan. May reaction na Fred kay ang kaangay sang ginahimo sang mga katapo ko sa pila ka mga personnel sa San Sebastian Cathedral nga sa diin may kuha na sila Action Fred, may thermal scanner, and at the same time may inisprayhan sang alcohol, no? Kada magkari, kada magsulod ang pila naton nga mga kauturan nga mag-attend sang Santos nga misa. Of course may face shield ang iban, ang ibanderia may face mask. Amo ni ang kalabanan, ang thermal scanner direction Fred. Kunti kung kuha ang kasa sa thermal scanner. Oh. Kinahambal man na nila kung pila ang imoy ang temperature, bata ka man, tigulang ka man, o kung teenager ka man. Basta kada magsulod diri. Isa lang gid, no? Ang alagyan. Ang pinaka-main entrance pakadto sa shrine sang Santo Niño. Actually halos mapuno naman ang Santo Niño Shrine sa sining aga kay kadamo sang nag-attend, pero may mga bakante nga mga bangko sa likod ayon sa simbahan, and ti kung halos mapuno na ni Guro ti ang Yaman Direction Fred magatindog kaangay sang natabo dito kahapon nga adlaw nga kay komo puno naman. Ang nakit-anta di reaction na Fred, ang social distancing even sa mga bangko, bala? Sa mga bangko, ginabutang gid nga daw 1 meter. So ginatuman gid. Sa ginatuman gid, no? Ang health protocol, base man niya sa pangabay man gani sa aton sa obispo, si Bishop Patricio Buzon, kagina pag sulod ta di reaction na Fred, medyo daw laka ang pagsulod sa tao, subong siniya. Damo na. Ang ganapanan di reaksyon na Fred, mga kabataan, ha? Excited ang mga kabataan.
mag-attend. Ang mga hobines lang bala, I think mga pila na edad mo gani Gilday? Pila na edad mo? Ha? 10. Oh, 10. 10 years old na sila pero ma-attend sila misa. Ha? Ang ako niya punto da Action Alvin, wala gyud problema kung mag-simba. Galing nga mula na, daw ka delikado pa bala nga magsimbang kabataan. Kabay pa nga, wala lang sa kung ano pa nga pag laton-laton sining COVID-19 sa aton kabataan. Kaya Yes, kung ako sir. ginikanan, kung tani ang mga edad bala sa kabataan, nga gagmay pa kayo, hindi na lang pagdaloon. Oo, pero ang mga bata excited naman. Excited ka man ga mag-attend sang misa? Oo. Oh, wow. Pila na gani edad mo ga? 9. Oh, 9 years old na siya. Magkalabanan ng direction, Fred, by Lucky. Of course, mga nanay, of course. Of course, kung mga Iloy, kabalo kita, may mga wishes ni sila after sa Novena Masses, no? Ariman ang mga presensya sa kapulisan, ang Barangay Tanod, sa idalom sa Barangay 23, and at the same time, action na Fred, ang pila naton ka mga amay, upod man ang ila sining mga kabataan sa sining aga, no? Morning! Si may mga laki man diri action na Fred. Wala na gusto ko lang diri kay kada kuha sa spray gun rather. Sa thermal scanner action na Fred. May alcohol dayon, no? Insigida nga ginahatag ka gina-spray sa aton sining nga mga kauturan action na Fred. And at the same time karon ang misa sa sininga aga, I think si Father kay medyo damo-damo ng sulod, no? Sa sininga aga. Pero may ready naman na reaction. Sino mamisa sa bungaga, sir? Si Father Tomas Rito. Father Tomas Rito, no? Sino si Paderito? Si Father Rito, actually. Amigo ko na. Father Tommy, no? Si Father Tomas Rito. Bali siya ang mag-celebrate sa sining Santos nga misa. Again, second day sa Novena Mass para sa simbang gabi o kung na misa de Gallo. Excited no nga kalabanan sa aton sining mga kauturan action Fred. Diin diriya may mga halad na dumduman ko ni action na Fred sang una mo. Sang una sa Kristan pa ko. Excited man ko kay ma-attend ka sang Santos nga misa bangod man sa mga wishes hasta sa mga galing kay ti nag-iba na kag nag-aamat-amat na ilabalang magnagdako na lain na kung kaisa ma-attend sa simba Nga. kay may gwapa. Aga pa. Reaction na Fred, no? Palayo kita kay siya do ka Paskog bansa nga anayaging kakastaan na yung action Fred, no? Para makabuylo ta kag ginhawa kakasunta na yaton sininga kwan para makabuylo lang kag makaginhawa ta sang maayo nga hangin. Andumduman ko to kag action na Fred. Ato blang magsinultiro ka maatenta sa Santos nga misa sa simbang gabi kay Chansa na para makapakyut. Chansa naman para makakilala sa iban. Pero Amo nagaling nasimba mo sa una. oh. Tudloy gid ang iban. Gali. Ikaw gid ang maestro. Pero subong hindi na, no? Seryoso ang mga kabataan. Bangod ang mga homeless man gani action na Fred. Ang pagsimba nila diriya hindi na mag-cute of course. Dala na ang pangumuyo kag ang wishes. I think ang kalabanan diri nga wishes ang kung di ko mag-sala action Fred bisan ang atong mga kapariyaan, ang mga wishes diri ang kabay pa magbalik sa normal ang sitwasyon diri sa sa pungsod sa Pilipinas. Mudula na ang ining COVID-19. Action Alvin. Yes, sir. Sa unaya dumdumaan ko pa ang amon ginikanan mga Iloy, Amay, Lulo at Lula sa una magsimbaya gabi mo may mga manto ginaya kag ginasuksok sa ilabla ulo subong ganina dula na eh. So yes. na may mga manto gina
Kag sa una ya, magsimbaya sa una, todo ilis gina. Kaya mga katigulangan sa una, ang rason nila, kung magkadto ka sa mga binayle, magkadto ka sa mga parte, todo ilis ka. Di ina kasadyahan. Mas nagid kung nagkadto ikaw sa simbahan, kay Diyos ang imo ginatubang, kinalan tuduluho ka man. Subong ganiya, makita mo si Mangga Shorts na daw kadako sang diferensya sang sa una kag sa karon sa bag-o nga dinagon. Saksyon na Fred, so di na, no? Wala na itong miyara sang amo sina nga klase nga ginabutang pa iya sa ulo sang una, especially sa mga kababainhan. While ang iban nga mga kalalaki na, of course, masyado ka-formal, dumduman ko tong isa ka pare, aksyon na Fred mo. Siling niya nagkadto ka diri sa simbahan para magpangamuyo. Sang una, may ara nga mga halos kimona kag halos Pilipinyana nga mga suksok nga klase sa mga bayo sa mga kagbabainhan, pero subong niya ang ginasuksok daw spaghetti shirt, no? Kagang iban lip-out short kapakita hambal gani sang iban na may term to gigamit daw kapakigol haw. Gano? Kapakigol. Ang mga tinaga mo bla daw. Karon nga aga na tingala ko. Nga man Ang atong natupiko simbahan, daw nga ang galihis ang mga tinaga mo. Basta ginasudlan panulay ulo mo. Mga short lipot, mga paa among imoya. Tabaan ka gani. Gani, wala ba abot, no? Pagkit nga gano'n, obserbahan ka man aksyon na, Fred, no? But anyway, sa paagi man sa mga tulong, and at the same time, ang iling nga mga Christmas songs, I think this morning, mag-aamat na bago ang paminsaron ta, nga hindi niya sa negatibo, kaglan taon ta ang positibo. Nahampal ko man doon nakalipot short man, no? Of course, no, mga dilargo, galing. Lain sila kung magambal ka, lipot shorts, guwapusod, diskasya kagid. Lain na gini. Kagamo ng imbis na ma-approachar, maakigan pata-action na. Amogid. Nga daan may galantaw sa aton diyo, sa Amo? Facebook. Pila kadlaw mapitkan kagid. Namin kaya lantarang siyan, Fred. Ang kalabanan diri, isa ka pamilya, no? Tatay, may nanay, upod ang ilang nga mga kabataan. Uy, may harap pa ganyan. Kuhaan ko na yung karong picture pala. Upod pa nagsimbag siya na, Fred, ang iya sining nga dogi, no? Dogi, attend man sa misa, ha? And at the same time, ang iban na diri. Pati ido dala. Oo, dala niyang iyang dogi. Ambot kung ano nga klase nga dogi ning iya nga ginakon din, medyo balipo niya bala siya na, Fred, sa tubang bala nga daw iya mata matabunan na. Pamakutan tagiya. Oo. Kung anong rasa. Sulod na siya na, Fred. Tamo mga kabataan, no? Social distancing na tundo man diri aksyon na, Fred, no? Nga kalabanan diri nga makitanta diri mga kabataan ka-attend man sang Santos nga misa. Dapat tumtuman nila na sa sulod dapat ang social distancing kag ang pagkasulundan base sa pangabay sa IATF amo ding dapat magpanguna. Aran action na, Fred, nakapwesto na si Monsignor o kung si Father Brito sa sininga aga 4:30 nga misa ang pag-aumpisahan diri man sa area sang Santo Niño Shrine sa syudad sang Bacolod. Ang observation sang patrol nga ginatulong sa inyo sang Santon Plus Herbal. Sang Santo Niño Shrine, ang aksyon nyo, aksyon, Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:24 na.
O, gasilimba na. Pagwa sa simbahan karon sigurado, hapit na sagwa, damo na baligya. May mga pandisalda, may mainit nga kape, may tako, may ara puto, may ara bingka, iban pa, no? Gakabuhi man ang negosyo sa tion nga may misa di Gallo. Ano ang ginaprepara nyo lang nga pamahaw? Kadasig sa inadlaw. Pinsarabla, pizza 17 na. Dasun nga si Mana, Paskwa na. Baho, puwerte, oo. Ano nang namit nga ipamahaw karong agaman? Ang ako tutunlan do ga bulubisyo na. Puwerte ng bulubisyo ya daw. Kada tuig, ginapaos ko akon. Kada tuig niya. Daw ginapaskuhan ko sa paos bla. Kada tuig. Guro may ni kaon ko na munggo bla nga may gata ka may baboy. Tapos may tinuktok nga langka. Baklan mo sang batuan kag paitan. Sos. Sampawan mo sa dahon kamuti. Ay, amo nang manamit ka pamahaw karong aga. Nami damo gata bla. Purti ka na namo. Nami na siya nga bago-bakit ikan uno bla. So sa pagkanamit. Ang gaseb si mo bago lang tapos baligo. Bago gatampi lang tuwalya. Ba. Grabe. Uy, kanamit ipamahaw. Karon nga kaagahon. Dali di ka mo. Mahaw ta. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:26 na. Oy, sa mga plantador gamay kag dalagko, pagkatapos ni Para sa Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions, at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao.
at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggang maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:30 na. Ba, kadamo sa ila, roll call kita anay. Morning dira kay Milili Oligo, kay Cory Bidaha, ga monitor sa Kuwait, sa pungsod sang Arabo, kay Loren Diaz Lukban Cosio, kay Ning Asusina, kay Erne Odasco Lidas, kay Merna David, kay Jory Montiliano, morning lang, dira kay Pilinora Oliveros, kay Pele Proilan, kay Mon Lisay, good morning, dira kay Mayrin Encia Pabiano, kay Edi Ismakilan, kay Jose Mungcal Turilla, kay Vanessa Mayo sa Minnesota, good afternoon, hapon dito sa ila, kagahon diri sa aton, kay Rune Sidayon Gordon, kay Grace Paz, ang pag-pronounce ng ngalan mo, Grace Paz, Pos, o anong pag-pronounce ni? No, ginagutom sa kuno. Naidlaw sa taho, kag bingka, akalain. Kay Alex Muntisa, kay Narcisa Yosores Escobar, kay Rosalie Sombero, kay Imbong Jucampo, good morning dira kay Torle Manatad Lahos Jr., Olgo, kay Didene Juna, kay Erwin Gonzales, kay Richel Labrador We, good morning. Ano ni pag-pronounce ni City Set the Police Magwad, kay Alex Puentes, kay Aida Alunan, good morning. Si Elizabeth Malaka Gamala, ara siya, karon nga kagawon, ari siya ako, maldita, sa Hong Kong siya, naga-monitor. Dumdumang ko sa may tiyanggi ko nakita ang ngalan niya Maldita Store. Akalain. Miriam Panagiton, good morning. Si Lito Sicondeso sa Riyadh, Kingdom of Saudi Arabia, naga-monitor. Kamusta da sa Saudi Arabia? Anong mga pagkaon na subong sa Saudi? Kuntig ilinit man. Kung tugnaw man dira sa Saudi. Karon iba naman Action Radio Philippine Standard Time, las 4:33 na. Kamusta ang tikang sang panahon, tail-end sang frontal system, ang nagaapekto sa eastern section sang southern Luzon. Amihan ang nagaapekto sa kabug-usan sang Luzon. Visayas, Occidental Mindoro, kag Palawan, lakip ng Kalayaan Islands maka-eksperyensya sang magal-umon nga langit nga may lap-talap nga pag-ulan kag pangilat bangod sang shear line. Kasarangan, tub-tub mabaskog ang hangin, gikan sa nasidlangan, pagkadto sa naaminhan na sidlangan ang mabatyagan sa Visayas, Occidental Mindoro, kag Palawan, lakip na ang Kalayaan Islands nga may kasarangan tub-tub mabalod nga kadagatan. Amoy na ang tikang sang panahon karon nga adlaw, kabay pa nga wala na sa kun anuman nga bagyo nga magsulod, kag kung may ara giman mga low pressure area, kabay pa nga tunawon ini bangod sang cold front. Nami man kung wala sang bagyo bala, nga wala kita sang mabatian nga balita nga may nawasak nga balay, nagsaka ang tubig,
madamo ang ara sa evacuation center sa panahon sang Paskwa. Subo man kapon katulad sang sunog, daw kalain ba tiyagon bala? Nga may utod kita nga gapasulod ng Paskwa, mawad-an ka pa imo puluyan. Kalain ba tiyagon? Ang inapananaw ko bala kung may mga kabataan gagagmay, nga wala kaya balay, wala kapasilungan, sa tion nga nagaamba ang mga pang-Disyembre, mga Christmas song ato kaimuya sa sulod sang evacuation center nga wala kaugalingon nga balay. Sakit-sakit ba tiyagon, no? Daw, ano ayan ang pamatyag mo? Amo na siling ko kung sa kaingod balada, kung may sulusubra ka mo, lingawan nyo man, buligi nyo man, para nga makabatyag siya bala nga wala man siya nagaisahanon sa tion sang iya sinik alisod. Ay, oo. Amo nang siling ko kasubo. Ang pila naton ka mga utod pagid. Ako yung naka-experience siya, ko mati. Natao ko yung nga imol. Ti, ang mga upod mo sa palibot mo, ti, amo natural, mga imol man. Naka-experience siya ko yung Disyembre 24 ba itong gabi ko ni ga-enjoy ang tao bisan na ang mga pigado, gabakal, bisan pandesal, pansit, kagiban lang, nga ibutang sa lamisa. May piyak balay kami, guro, ang angkat sa amon balay, 3 ka balay. Nga 2 ka tuigid, kada 24 kag 31, sirado ang balay, patay ang suga. So daw, curious ako, kahit kilala ko man, pagkaga pizza uno, pamangkot ko siya, pare gabi nga daw, sira yung balay mo, patay suga, di ka nagkanto, wala ka de, niya pare ara sulod lang, may 3 sa kabata. Ang ginimo ya, temprano pa kay daw, wala gid ibutang sa lamisa, may kwan sa bala, may ginamo siya, gintigangan niya lang, lugaw, kag ipakanon ng bata, pag alas 10, ginpatulog ya. Ning kung ngahaw niya para hindi pare ka experience siya blang bata, nga ang iban ka dinagyang, iban ka kaon, kami wala gid. Niya prumahay nga di sa kabatyag, subo bala. Ning ko tali, kin palagaw mo lang. Pakadto sa balay, bisan jutay ka kaon. Sakit-sakit, matyagon gali, no? Kuni ko amay bala. Nga galantaw ka sa iban nga ang kabataan mo, dula ka gihatag bala. At yan mo lang na, pinatulog temprano para nga hindi lang bala. Nga daw lain ikaw iya sa kalibutan. Sakit batyagon. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:38 na. Oy, hindi magkalipat ha, bisan Disyembre, kinanglan gid nga makapacheck up ka mo, no? Makapakonsulta gid. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:39 na.
Ang sinihan, ang pipila ka sinihan, suno sa report, nag-abre na. Amo ginang inakalipay ko bala kung kaisa, kung masubuan ka sa sulod sa puluyan, makakadto ka sa mall, kag may nagagwa nga nami nga pelikula, daw malingaw ka man, no? Nagligad nga mga binulan, wala gid mo. Sirado ang mga sinihan, so daw wala ka kalingawan bala. Pero kung gaabring sinihan, galing ga pili, makumong kung daw hindi ko kursunada, abe, ang pelikula, wala mo ko glantaw. Pero kung tahom ang pelikula, amat-amat man, no? Bisan paano makalingaw man. Si Matilda Guapa. Grabe ba? Sa binalbagan? Matilda Guapa. Guapa gidya? Klain. Si Leonisa Elbanbuena. Good morning lang. Sa barangay 35 kuno ga monitor siya. Sige, ariglado. Ang iban ba, hindi ko maliso, iban matabunan na, hindi ko mabasa. Amo nang kisa, ginasulat ko na sa kag teleskopyon, bla. Basi ang iban nga gapadala sang ila sini nga panamyaw, hindi ta malawagan. Kay kun kaista, wala ko sang ginatawag larga vista. Larga vista, gidya. Kalain. Morning. Si Engineer Mungkada, di gabugtaw na. Si Judge Snap Diamante, kay Betty Lao sa Binalbagan. Si Ruben Tampos ang LTO, good morning. Kay Dr. Ray Valencia sang Binalbagan. Si Pare Remias Arroyo, kamusta? Gapangapi ka na da? Si Raul Alibuga, galadlad na sa pamahos dalom. Hidlaw na ko kay Roy Marino, dugay wala na kami magkinitanay. Kay Pare Erning Hurilia, kay Pareng Istoy Querido, good morning. Kay John Hidalgo da sa Manapla, hidlaw na ko sang tukaris ni. May ni siya magtukar mo, may magganta. Ay, oo. Sa una, siling ko basi kumayo ko tingog ba? Tinatilawan ko kulukanta sa sulod sang comfort room, namian ko mamati. Kung magwa na ko, ka mag-intras sa kabataan, ay, yun naman si Papa niya dobaho, tingog mo, portik libagon si mo, akalain. Ano niya ko no? Nga ko nakulo, isado ka nami. Ay, kalahin no? Nang kahilidlaw bla. Basta singer, abe. Mamati ko na sunod sa baskon. Kung singer, gapanami, ko na pamati. Basta nami kumanta. Babae kag lalaki. Basta mayo tingog, kamayo magkanta. Daw maanog, ko na. Nga ginahuluhandong ko nga. Daw ginapanalo, kabi kun ako abida. Tinikil ang libagon. Porte, no? Amo na nga basta nami tingog at tao na miyang kumati. May mga migo kong maayo kumantagid. Wow. Diri sa estasyon, damo ni. Si Action Henry Espulgar, maayo kumanta. Porte, no? Si El Rey, maayo kumanta. Ay ako gilang iyang libagon. Ano niyang kintagaan ko yasan daw, hindi amuman. Kung magkanta, gasagra, kinhapo, palibagon. Pakalain. Ang tanan nga gaba, timan kag mirisi akon gid. Action Radio Philippine Standard Time, las 4:43 na. Hindi magalin, mapahuway ako makadali, may paid program ako. Pero sigurado, mabalik ako. Please stand by. Pasimbanwa, mapugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanan. Nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw
sang biton, mga balita may dala inspirasyon, aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Pagkulong nun kag negro sanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligal, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita na may dala inspirasyon, aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sagsang anong ang kahintangan. Responsable ang pagbalita, pagdahil na ipalang na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tinog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako
istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita may dala inspirasyon, aksyon radyo, bakolog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolog saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang hinagang pilihan. Padayon aksyon radyo. Magkulunod kag negrosanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Magbakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligal, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon, aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang hinagang pilihan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sinsan ang mga kahintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalagang palangga. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang hinagang pilihan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na
sa pagtuhaw sa biton. Mga balita, dala, inspirasyon, aksyon, radyo, bakulog man sa gihapon, padayon aksyon, radyo. Philippine Standard Time, las 4:55. This time check is Muning na kay Florante Pasinabo, kay Leonisa Ilbanbuena, kay Elvira Padada, kay Elsa Pabalinas, kay Jocelyn Liboon Dispoho, kay Philip Lauriente, good morning, kay Victor Tugap. Victor Tugap, good morning man, kay Virginia Ortizo. Oy, diri anay kita ho, sa mga nagatanom bala humay, sa aton mga mangunguma, kung wala kasinuptan, Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:57 na. Kabay pa ang aton mga negosyante, hindi kita mag-abuso, pasaka presyo sining holiday season. Pamaskwa na lang ninyo Medyo steady pulso lang ang presyo sa nagapanguna nga balaklon sa merkado. Pwede man, para bisan paano bala, ang aton mga utod makabakal man, mit bulo barato lang. Kay Manjo Arnijo, good morning. Kay JBL Luntayaw, mayong aga lang. May lang nga pag-monitor. Sila ni Alex Muntisaw, gaupod gini, tagsagid kakaagahon. Mabalik ako pagkatapos ini. Hindi pa rin natatapos ang laban natin sa COVID-19. At sa labang ito, isa sa pinakamahalagang armas natin ang tamang impormasyon. Importanteng maalam tayo kung paano ba natin mababawasan ang tsansang mahawaan tayo ng COVID-19. Pero, ano nga ba ang alam natin ngayon tungkol sa pagkalat ng COVID-19? Base sa kasalukuyang pag-aaral, ang COVID-19 ay sumasama sa droplets sa tuwing may umuubo, bumabahing, kumakain, nagsasalita, o kahit sa paghinga. Kadalasan, hindi natin namamalayan ang pagtalsik ng mga droplets na ito dahil hindi sila nakikita. Ano naman ang magagawa natin para maibaba ang exposure natin o tsansang magka-COVID? Kailangan nating maibaba ang exposure mula sa virus tuwing nakikipagsalamuha tayo sa iba. Isa sa pinakamainam na tool ang face mask upang mabawasan ang ating exposure at ang pagkalat ng COVID-19. Kaya naman, face mask ang bida topic natin for today. Binabawasan ng mask ang tsansang makahawa at makapanghawa tayo sa ibang tao. Ayon sa current studies, kaya nitong bawasan ang ating risk of infection ng 67%. Ngayon,
Napakadami ng face mask na available para sa atin. Ika nga options, options, options. So, how do you get to decide which one to use? I-ready ang inyong mga phone at i-screenshot ang mga comparison na ito ng iba't ibang mask. Ngayon, alam na natin na maaari tayong gumamit ng cloth mask. Alalahanin po na hindi pwedeng i-side A at side B ang cloth mask. Labhan ito araw-araw gamit ang maligamgam na tubig, detergent at bleach. Para naman po sa mga medical or surgical mask, tandaan na hindi ito maaaring i-recycle. Itapon na ito pag madumi na, basa na o gamit na. Samantala, ilaan naman po natin ang mga N95 mask para sa ating mga healthcare workers na patuloy na nakikipaglaban sa COVID-19. Huwag din po natin kalimutan na hindi natin nirerekomenda ang paggamit ng N95 respirators with valve. Habang kaya nitong protektahan ka sa virus, hindi naman ito mapoprotektahan ang mga tao sa paligid mo, lalo na kung may sakit ka. Of course, face masks are not enough to protect us. It should still be coupled with other preventive measures. According to studies, kung magsuot ka lang ng mask at didistansya ng at least 1 metrong layo sa iba, mababawasan na agad ang tsansa mong makahawak at mahawaan, kaya ituloy lang natin ang pagprotekta sa ating mga frontliners at komunidad sa pamamagitan ng pagiging bida. B. Bawal walang mask. I. Isanitize ang mga kamay at iwas hawak sa mga bagay. D. Dumistansya ng hindi bababa sa 1 metro. At A. Alamin ang tamang impormasyon. Lahat tayo ay may responsibilidad sa isa't isa na bawasan ang risk nating makuha ang virus. Ang pagsunod sa ating minimum health standard ay isa ring paraan para sabihing nirerespeto kita at gusto ko pareho tayong ligtas. Ang mas agarang pagsasabuhay ng B, I, D, A ay makakatulong sa mas mabilis nating pagbalik sa malusog na bayan. Muli, ako po si Dr. Beverly Ho. Lagi po nating tandaan, sa panahon ng pandemya, bida ang may alam. Hindi pa rin natatapos ang laban. Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19. Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man. Makakatulong ang mga ito sa pag-iwas sa anumang sakit. Tulad ng paglilinis ng kamay, tinuro sa atin simula pagkabata na maghugas pagdating sa bahay, bago kumain at pagkagamit ng palikuran. Sa panahon ngayon, dapat mas madalas na ang paglilinis ng kamay. Bukod sa paggamit ng tubig at sabon, maaaring gumamit ng alcohol-based hand rub o sanitizer kahit nasan ka man. Kapag naglilinis ng bahay, kailangang mas dalasan ang pag-disinfect ng mga bagay na palaging hinahawakan. Makakagawa ng pang-disinfect gamit ang ordinaryong bleach na panglaba. Maghanda ng 1 parte ng bleach at ihalo ito sa 9 na parte ng malinis na tubig. Kung hindi naman emergency, hindi na kailangan pumunta pa sa doktor dahil sa telemedicine. Kapag nahihirapan sa paghinga at iba pang malalang sintomas ng sakit, agad na kumonsulta sa doktor. Maaari ring tumawag sa Barangay Health Response Team o BHERT. Huwag kalimutan ang mga natutunan dahil ito ang ating sandata para maging handa sa new normal. Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19. Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man. Makakatulong ang mga ito sa pag-iwas sa anumang sakit.
Tulad ng paglilinis ng kamay, tinuro sa atin simula pagkabata na maghugas pagdating sa bahay, bago kumain at pagkagamit ng palikuran. Sa panahon ngayon, dapat mas madalas na ang paglilinis ng kamay. Bukod sa paggamit ng tubig at sabon, maaaring gumamit ng alcohol-based hand rub o sanitizer kahit nasan ka man. Kapag naglilinis ng bahay, kailangang mas dalasan ang pag-disinfect ng mga bagay na palaging hinahawakan. Makakagawa ng pang-disinfect gamit ang ordinaryong bleach na panglaba. Maghanda ng isang parte ng bleach at ihalo ito sa 9 na parte ng malinis na tubig. Kung hindi naman emergency, hindi na kailangan pumunta pa sa doktor dahil sa telemedicine. Kapag nahihirapan sa paghinga at iba pang malalang sintomas ng sakit, agad na kumonsulta sa doktor. Maaari ding tumawag sa Barangay Health Response Team o BHERT. Huwag kalimutan ang mga natutunan dahil ito ang ating sandata para maging handa sa new normal. Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19. Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man. Makakatulong ang mga ito sa pag-iwas sa anumang sakit. Tulad ng paglilinis ng kamay, tinuro sa atin simula pagkabata na maghugas pagdating sa bahay, bago kumain at pagkagamit ng palikuran. Sa panahon ngayon, dapat mas madalas na ang paglilinis ng kamay. Bukod sa paggamit ng tubig at sabon, maaaring gumamit ng alcohol-based hand rub o sanitizer kahit nasan ka man. Kapag naglilinis ng bahay, kailangang mas dalasan ang pag-disinfect ng mga bagay na palaging hinahawakan. Makakagawa ng pang-disinfect gamit ang ordinaryong bleach na panglaba. Maghanda ng isang parte ng bleach at ihalo ito sa 9 na parte ng malinis na tubig. Kung hindi naman emergency, hindi na kailangan pumunta pa sa doktor dahil sa telemedicine. Kapag nahihirapan sa paghinga at iba pang malalang sintomas ng sakit, agad na Philippine Standard Time, las 5:07. Ining low pressure area ni nga daw gila teleskopyo nga magsulod sa pungsod Pilipinas kabay pa nga matunaw kag indi madayon. Ba si William Bagyo Sambales, katamyaw siya. Happy birthday kuno kay Julius Maribeles kag saya papa nga si Benedicto Sambales, 84 anyo sa Kudkod, San Carlos. Happy birthday sa inyo Ariglado, mabalik ako pagkatapos sining 5 minutos nga paid program. Standby. Ikaw nang ginapamati ang lamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolog sa luto sa imo. Padayon
Padayon Action Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginagampingan. Padayon Action Radio. Magkulong kag negrosanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligal, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radio, bakolon man sa gihapon. Padayon Action Radio, bakolon saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Kita ulog na na'y sagsay anong nagkahintangan. Responsable at ang balita, pagdahil na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Padayon Action Radio, bakolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, bakolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Radio Philippine Standard Time, las 5:14 na. Morning na da kay Rimar Hicano Haliasgo, kay Melchorita Pereira, si Jose Vidal alias Gamay sa Barangay 29, ginatamyaw siya ni Sunya Baira sang Rosal Takuling. Kay Jocelyn Kalamaan da, good morning lang. Ari ho kapi-kapi kamo anay, Dr. Alfred's Green Coffee.
Yo Philippine Standard Time la 5:15 na diri kita report naton sa puwersa sa aton kapulisan sospetsado nga nadakpan may dala armas lutang sa gwa sang ilimnan ginpasakaan na kaso sang Police Station 6. Si Aksyon Eric Magbanwa may report. Aksyon Eric, please go ahead. Action na Fred, good morning. Report kay sa Bacolod City Police Office gipasaka na kahapon kadlaw ang kaso nga paglapas sa Republic Act 10591 illegal possession of firearms bato kay Jmar Nicavera, soltero, kag pamuluyo ini sang Block 5, Lot 27, Region Pearl Homes, Barangay Elhis, Siyudad sa Bacolod. Ini matapos nga nakuhaan sa armas lutang si Nicavera sa sagwa sa ilimnan sa Rosario Street, Barangay 33. Sunod sa kay Police Major Ramil Serona, hepe sa Police Station number 6 Action Fred, may nakatimbre sa ila nga may isa ka persona nga nagataklo sa armas lutang kapag abot sa ilimnan, gintudlo ni Albert Perino si Jmar Nicavera nga nagataklos sa isa ka 38 kalibre nga revolver apang wala ini sang bala. May gatawag dire sa stations kagabi mga 8:50 nga may persona nga may armas sa gwa sa isa ka ilimnan diri sa may Rosario Street, Barangay 33. Duwer en gikadtuan sa kon mga tao pag may katudlo man sa iya nga positibo nga may dala gini siya nga armas amo to pagrekisa nakuha gid siya posisyon ng isa ka caliber 38 revolver. Wala ni siya bala, Action Eric. Ano ko sir ang purpose sir nga nagdala sa armas nga wala man ang reserve bala? Bisa pagpamangkot na mo sa iya daw ano man lang niya pang pahog lang bala nga may armas siya dala. Then ga pasikat lang bala, Action Eric, nga para lang mahambal nga may armas siya kag para mahadlok ang iya mga naupod bala sa ilimnan. Halin siya sa ilimnan mo. Why man si sir kontra unano nagdala sa armas? Wala, pero may nakakita lang sa iya nga ginpagawa niya ang armas. Ang iya ko sir to pasikat bilang guro sir no? Why man balay? Wala. Pasikat lang git. Anong trabaho sininiya sir? Why ni siya ubra, Action Eric? Why naman sir resistance sa part niya sir? Why naman? Sa kwa sa ilimnan, may nagtimbre sa amon. Ang motor na dakpan naman siya. Police Major Ramil Serona, hepe sa Police Station number 6 sa interview sa Aksyon Radyo. Ang inyo ka-aksyon sa Bacolod PNP, una sa balita, una sa aksyon, Action Eric Magbanwa, nag-report sa Bacolod. Aksyon Radyo. Aksyon Radio Philippine Standard Time la 5:18 na. Muning na kay Gina Toribio Panes, kay Mercy Palacios Relatos. Mabalik kami pagkatapos ini.
Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro. Philippine Standard Time, las 5:22. This time check is brought to you by Oy, si Toto Albert kag Ani Sans sang Talisay, naga-monitor sila. Dira kay Marilyn Dilar Olvido Sikihor, good morning man. Kay Maria P. Marabilia, ba, ginatamyaw yes si Julius Maribilis ko, no? Happy birthday, damo katamyaw ka Julius, oh. Sang happy birthday. Kay Sinika Mahilom, kag Dodge Dalida, good morning man. Diri kita na, ho, basi may mahikapan kamo nga bukol ba? Standard Time, las 5:24 na. Standby. Yari ang recap sang resulta sang Small Town Lottery Draw. Recap naton sa resulta sang Small Town Lottery. First draw, una nga bula, 25. Una nga bula, 20 kag 5. Second draw, ikadua nga bula, 5, 10. Ikadua nga bula resulta, 5 kag 10. Third draw, ikatatlo nga bula, 14, 32. Ikatatlo nga bula, 14 kag 32. Rekta kita. Yari na ang Lotto Result. Resulta sang Lotto 655 kita. Ang jackpot 47,578,680. Winning combination in any order 39, 11, 20, 4, 1, 7. Resulta sang 655, 39, 11, 20, 4, 1 kag 7. Sa ilo kita 645, ang jackpot 8,910,000. Kombinasyon in any order 37, 33, 42, 1, 44, 17. Resulta sang 645, 37, 33, 42, 1, 44, kag 17. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:26. Mabalik kami pagkatapos sining 5 minutos nga paid program. Standby.
Di alam mo ginasandigan Tingog sang probinsya Kamatuuran ginapalap na Minsay nga may dala Paglaom kag kasanat Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga estasyon Sa pagbudlak sang adlaw Sa pagtuhaw sang biton Mga balita may dala inspirasyon Aksyon radyo Bakolod man sa gihapon Padayon aksyon radyo Bakolod sa luto sa imo Padayon aksyon radyo Salamat sa pagserbisyo Patas kag balanse Matuod na mensahe Wala sang hinadang pilihan Padayon aksyon radyo Pagkolon kag negrosanon Inyong pamatian Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran Mabakod nga prinsipyo Reporter handa sa serbisyo Kahapon, karon kag sa gihapon Kita magapadayon Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga estasyon Sa pagbutlak sang adlaw Sa pagtuhaw sang biton Mga balita na may dala inspirasyon Aksyon radyo Bakolon man sa gihapon Padayon aksyon radyo Bakolon saludo sa imo Padayon aksyon radyo Salamat sa pagserbisyo Patas kag balanse Matuod na mensahe Wala sa ginadang piligan Tay uno na, dire kita. Mga balita naton sa City Hall, pila kasinihan sa Bacolod, nag-umpisa na sa pag-operate sa idalom sang Modified General Community Quarantine. Detalye sini upod kay Action Dale Salazar. Action Dale, please go ahead. May action Fred, may pila na ka mga sinihan diri sa may syudad sa Bacolod ang nagbalik operation matapos nga ginatugutan na Action Fred sa idalom sang Modified General Community Quarantine. Ginpahag ni Dr. Chris Serongon, ang Deputy for Medical sa Bacolod Emergency Operations Center. Dam nagla Action Fred, ilagin padulungan o kon gin-inspect ang pila ka mga sinihan diri sa may syudad sa Bacolod para masiguro nga ipatuman Action Fred ang mga protokol. Lakip sa padulungan sang team sa Bacolod EOC among SM City kag City Mall. Subong nga Action Fred, ila naman padulungan ang Ayala Malls. Ginapahayag ni Surongon nga kunyara sa sulod sang sinihan, lakip sa mga ginapatuman nga protokol among pagsuksok sang face shield kag face mask, 2 seats apart Action Fred, ginadilian man ang magkaon sa sulod sang sinihan kag magbaton sang tawag. Suno kay Sorongon, mayara sang monitoring team nga nagabantay sa sulod kag sagwa sang sinihan para masiguro Action Fred nga nagasunod ang mga tumalanaw sa mga ginapatuman nga regulasyon. Actually naman nag-inspect kami sa SM City Mall. Upcoming na inspection naman sa Ayala. Si SM nag-start na sila. Kaya si City Mall mag-start boss. Okay. And then si Ayala, we're just waiting for the official communication because we have guidelines set on how to operate and resume the cinema operation. Nabatian si Dr. Chris Sorongon, ang Deputy for Medical sa Bacolod EOC. Karon nga COVID-19 pandemic, dapat pabakulo nato ng aton nga immune system. Dapat
bukas na ang pila ka mga sinihan. Kung daw medyo maburing-buring gawa sa sulod sang puluyan, pwede na. Makapulo pamasyar sa mga mall kag maglantaw-lantaw pelikula. Oy, happy birthday gali kay Jonas Jucampo sa Canada. Anak ini ni JJ Jucampo, anay station manager sang Aksyon Radio. Jonas, happy birthday da sa Canada. Morning man dira kay Di Anton Diaz sang Patria Village. Kay Leo Sucamo, good morning man. Mabalik kami pagkatapos ini. Sample Plus Gold. Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19. Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man. Makakatulong ang mga ito sa pag-iwas sa anumang sakit. Tulad ng paglilinis ng kamay, tinuro sa atin simula pagkabata na maghugas pagdating sa bahay, bago kumain at pagkagamit ng palikuran. Sa panahon ngayon, dapat mas madalas na ang paglilinis ng kamay. Bukod sa paggamit ng tubig at sabon, maaaring gumamit ng alcohol-based hand rub o sanitizer kahit nasan ka man. Kapag naglilinis ng bahay, kailangang mas dalasan ang pag-disinfect ng mga bagay na palaging hinahawakan. Makakagawa ng pang-disinfect gamit ang ordinaryong bleach na panglaba. Maghanda ng isang parte ng bleach at ihalo ito sa 9 na parte ng malinis na tubig. Kung hindi naman emergency, hindi na kailangan pumunta pa sa doktor dahil sa telemedicine. Kapag nahihirapan sa paghinga at iba pang malalang sintomas ng sakit, agad na kumonsulta sa doktor. Maaari ring tumawag sa Barangay Health Response Team o BHERT. Huwag kalimutan ang mga natutunan dahil ito ang ating sandata para maging handa sa new normal. Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19. Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man. Makakatulong ang mga ito sa pag-iwas sa anumang sakit.
Tulad ng paglilinis ng kamay, tinuro sa atin simula pagkabata na maghugas pagdating sa bahay, bago kumain at pagkagamit ng palikuran. Sa panahon ngayon, dapat mas madalas na ang paglilinis ng kamay. Bukod sa paggamit ng tubig at sabon, maaaring gumamit ng alcohol-based hand rub o sanitizer kahit nasan ka man. Kapag naglilinis ng bahay, kailangang mas dalasan ang pag-disinfect ng mga bagay na palaging hinahawakan. Makakagawa ng pang-disinfect gamit ang ordinaryong bleach na panglaba. Maghanda ng isang parte ng bleach at ihalo ito sa 9 na parte ng malinis na tubig. Kung hindi naman emergency, hindi na kailangan pumunta pa sa doktor dahil sa telemedicine. Kapag nahihirapan sa paghinga at iba pang malalang sintomas ng sakit, agad na kumonsulta sa doktor. Maaari ring tumawag sa Barangay Health Response Team o BHERT. Huwag kalimutan ang mga natutunan dahil ito ang ating sandata para maging handa sa new normal. Philippine Standard Time, las 5:41. This time check is brought to you by AC. Dai kay DC Ropico, kag Rodelin Alvarez Bayabado. Mabalik kami pagkatapos sining 5 minutos nga paid program. Standby. Agapasang banwa, mabugnaw nga hangin agadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pa servisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang piligan. Padayon aksyon radyo. Pagkolon nun kag negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una
sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Kaulog na nais, isang anong kalintangan, responsable na pagbalita, pagkain na ipalaknan, malasig pero sigurado, aksyon na may dalang at palanggan. Madayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radyo. Padayon Action Radyo. Padayon Action Radyo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:47 na. Diri kita, mga empleyado sa Kapitolyo Provincial, makabato na sang 5,000 nga PEI subong nga adlaw. Balita Kapitolyo. Detalye sa di upod kay Aksyon Marlon Hinubia. Aksyon Marlon, please go ahead. Matamis nga yohom kag manayanaya nga nawong ang masaksihan sa kalabanan ng mga empleyado sa gobyerno provincial sa Negros Occidental sa buong adlaw bangod mag-umpisan ang pagpanagtag sa ila sang tag 5,000 pesos nga productivity enhancement incentive. Ini ang pila lamang sa mga benepisyo nga batonon nila sa buong Christmas season o kon holiday season. Suro kay Provincial Administrator Attorney Ray Fernando Diaz II, isunod naman hatag ang wala pagin palayag nga kantidad kabahin sa Collective Negotiation Agreement Incentive kag IBIS o kon Incentive Benefits for Exemplary Services. Suro kay Diaz, depende na sa kay Governor Bong Lacson kung saan unya iga-anunsyo basta on or before Tuesday o kon Desyembre 22. Amoning target nga petsa sa pagpanagtag sang sading CNA kag IBIS. Ang kaksunyugikan sa Kapitolyo, Aksyon na Marlon Henovaya, una sa balita, una sa Aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:48 na. Kay Robert Romana, good morning lang nga. Mga blatter entry pagkatapos ini. This time check is brought to you by Joy. Iwas germs, iwas... Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya, o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban
sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19 para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:52 na. Kay Lino Palik na good morning. Kay Uma Lumina. Areho, Evergreen Herbal Cup. Balita naton sa blatter entry, opisyal nga nabalhag sa record sa aton kapulisan. Upod kita kay Aksyon Alvin Graba. Aksyon Alvin. Aksyon Fred, nagapadayon pa ang pagpangusisa sa mga kapulisan under Police Station number 7 sa pagkilala sa sining duha o kun motor riding suspect responsable sa pagpatay diri kay Mitchell Yap alias Tiwal, 40 anyos, ni matapos nga ginluthang kagabi sa Puro Crilas, Barangay Alihis, diri sa siyudad sang Bacolod. Sa initial diri nga pagpangusisa o investigasyon ni Police Senior Master Sergeant Julibert Dalumpines, upod na diri si Police Lieutenant Conrado Espino, samtang nagatindog ang biktima sa highway along Alihis Murcia Road. Ini siya ang palapitan sa nga duha ka wala makilala nga mga suspect sakay sa motorsiklo kag ini siya aksyon na Fred ang ginluthang maka 5 kabis. Ang biktima nakaangkon sang malubha nga pilas sa ulo, subong man sa iya sini nga guyak kag dughan nga gintunaan sang iya sini nga kamatayon. Sa investigasyon man sa mga katapos ang scene of the crime operatives, sa pagpanguna o pagpamuno ni Police Lieutenant Genos David, nakuha sa lugar sang insidente ining duha ka empty shells sang wala pa ma-identify nga kalibre sang armas. Ang bangkay karon ni Yap ang ginahaya sa Lourdes Funeral Parlor, pero nagapadayon pa ang investigasyon sang mga
kapulisan. Balita report sang patrol, ang kaaksyon nyo, Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:55 na. Mabalik kami pagkatapos ini. Agapasumbanwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong nga pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Kaulog na ngay, sagsan ang mga kahintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na italak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalangga. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo.
Radio. Radio Philippine Standard Time, las 6:01. Morning na da kay Alex Montisa kag kay Rosalie Villorente. Standby na sa aton aksyon balitang bayan numero 1 nga magadulong sa aton sa mga balita lokal, balita nasyonal. Upod kita kay Aksyon Boy Duran kag Aksyon Eden Aboso. Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio.